Ido kag kuring ang ila ginatagaan atensyon. Pagkaligad man sang Semana Santa, nangayaw man ang katapos ang community animal rescue efforts agud nga maluwas ang mga nagakagot man nga mga wild animals sa isa ka zoo sa Amlan Negros Oriental. Kamusta na balaihan ang mga tigre, camel kag iban pa nga mga wild animals sa nagsira nga zoo? Aton hibaloon sa sining episode sang Baganihan. Sobra 5 ka oras nga nagbiyahe halin sa Bacolod, nalabot sang katapos ang care ang sadtuanay malaparaiso nga Dreamland Nature and Adventure Park sa Amlan Negros Oriental. Dala sang grupo ang mga natipon nga mga pagkaon para sa mga wild animals sa zoo. Sang nagpandemic, napilitan ang management sang zoo nga magsira. Gani humalin sadto, may mga inadlaw nga hindi makakaon ang mga sapat. Ang masubo kay napatay sadtong isa sa mga tigre nga si Akron sang nagligad lang nga Marso. Nangin viral man sa tong video kundiin makita ang maniwang kag maluya na nga tigre antes pa man siya nagdaliwan sang Marso 9. Tungod diri madamo sa mga netizens kag pribado nga sektor kasubong sang care ang naluoy kag naghimo sang tikang agud ma-rescue ang mga wild animals sa zoo. Because nag-post kami, kanami kadamo nag-donate, so we brought chicken heads, chicken neck, pellets for the rabbits, saging para sa monkeys. Nagdala pa kami entrails, kasudlan sang mga baboy para naman sa tiger. Ang grupo ang nagdalaman sang sinako nga bugas para sa mga caretakers ng zoo. Istorya abi ni Corinne Alexa Zulige, isa sa mga nagpanikasog para matigayo ng feeding program sa zoo. Tungod wala naman sang inugsweldo ang management sa mga caretaker, masami bisan sila ang nagakawadan man sang makaon. Makaligad abi sang 8 na ka bulan, malaka na lang ang mga nagabisita sa zoo. Sa mga donasyon man nagakuha ang mga caretakers ang sweldo, kag diri man nila ginakuha ang pondo para mapakaon ang mga wild animals. Pero sa bulig ni Corinne nga taga Dumaguete City kag sa mga donors, nakatipon sila sang pondo para sa pagkaon sa mga wild animals halos kada semana. Nagapangumpra si Corinne kag personal nga nagabisita sa zoo para mausisa ang sitwasyon sa mga sapat. Nalipay naman ang katapos ang care nga sa ila pagbisita makaligad sang Semana Santa nangin maayo na ang kaimtangan sa mga wild animals. Suno gani kay Ay Gamboa, amat-amat naman nga nagapanambok ang mga wild animals. Kanami, because collective efforts ang tanan nga mga animal lovers, kag ang especially kay Corinne nga team, no, gina-acknowledge ko gitang ilang nga grupo, grabe ilang effort, because of them actually na-rehabilitate. Kung makita mo mga tsura sa mga animals kang lugar, kanami git kan nagbalik ang lawas sa mga sapat, hindi sila niwang, very kanami sang skin nila, kanami gid pagalaga kag ang caretaker kanami kay palangga gid ang mga sapat. Ang provincial government ang nakapadala naman sadto sang veterinarian para ma-check up ang mga sapat. Pinaagi sa grupo ng Corinne kag sang care, may private sector naman kuntani halin sa Kalibo Aklan nga handa mag-adapt sang mga wild animals. Ugaling nagalibog karon ang ulo sang grupo kay wala ini matagaan atensyon sang mismo management sang zoo kag sang natungdan nga ahensya. Supposed to be, we're waiting kay dapat to April 15 they will already decide kung i-close na, i-pull out ang mga animals kay ang ostrich zoo willing to take in kag i-rescue ang mga animals kag butang sa ostrich farm nga sa Kalibo nga zoo. So but then for now, we are waiting for the DNR, no response, no notice, nothing. So on hold tanan. Abril 15, sang ginlauman sang grupo ang permanente kuntani nga solusyon para maluwas ang mga sapat. Rason nga nagakabalaka sila karon. Bangod hindi man nila masustener sang malawig ang pagpakaon para sa mga wild animals. For now, there's still existing donations. So may foods pa. For now. But of course, we don't know until when ang donation. So there is still, I think, enough for next month. Okay. So after that, what happens? Amo nagtapulbaan namon. Pero bisan paano, nagapasalamat naman ang grupo sa iban pa nga mga organisasyon kag donors nga padayon nga nagasuporta, nagabisita sa zoo para masigurado nga nakakaon ang mga wild animals. Thank you gid sa tanan nga nag-donate. Actually, we are very very happy. Wala kami nag-expect nga amo to kadamo ang nag-donate, kay it was just a spur of the moment pagkita namon sa situation because na social media kag na report sa
sa news na nabalaan namon kagkadamo nag-respond. Madamo gid sa inyo nga salamat kay without you hindi gid namo maubra kay since we are only an NGO, we rely only on donations. So kag nami man kanami isang feeling nga naulian ang mga sapat sa Amlan Zoo. Mentras wala pa sang patod nga tikang gikan sa local government unit kag Department of Environment and Natural Resources Office nagapasalig ang care pud sanday kurin nga tinguaan hasta nga may masaylohan nga lugar ang mga wild animals sa diin may permanente nga magatatap sa ila. Hindi mo kinahanglan mangin gamhanan o kon may ikasarang agod makabulig sa imo isig katawo. Bisan ako o kun ikaw, pwede mangin baganihan. Ako si Nico Delfin, magadala sa mga istorya sang paglaom kag pag-asa sa kada simana.